pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:05. Without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sang ini regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon ay tayhupon checking in. Tubtub kita sa takna ng alas 9 karon nga gabi. Aksyon Firing Line. Welcome na diri sa Miyerkules nga presentation aksyon na Firing Line na February 10, 2021. Oy, bayara na lang sang tatlo katulog ang nabilin kag Valentine's Day celebration na. Aksyon Firing Line. Kumusta ka mo masuki namon matagpramati sa kanginan nga nagasunod na this time via on air kag subong man sa online. Mga nagamonitor via Facebook kag YouTube. Good day sa inyo anuman nga oras sa inyo ginahamtangan, amo man ang nagamonitor via on air. Aksyon Firing Line. Antes kita magplastar sa inyo sa pila ka mapambukas nga mabalita kag informasyon karon nga gabi. Unahon tanay pagcheckar sa lakat sang panahon. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Upod kita kay Aksyon Gani Republika, Aksyon Gani Mayang Gabi, please come in. Aksyon at Mayang Gabi, sa aton mga listener sa ari lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi. Miyerkules kita karon, Pebrero 10, tuig 2021. Ang low pressure area kagina sang kaagahon nga ato na mataan nari di siya sa Visayas na lusaw na ini siya. Kag may nagtubo nga panibago naman nga low pressure area. Adios. Nag-antad ini siya karon sa 990 kilometros ang iya kalayon sa nasidlangan sang Mindanao. Ari na siya sa 6.5 degrees north kag 134.1 degrees east. Gina-forecast ni Aksyon at sang pag-asa nga hindi man siya makadevelop sa isa ka tropical disturbance o kon tropical depression, lubos nga isa ka bagyo. Okay. Malusaw man siya sa gihapon.
Galing ito yung problema, malusaw sa, sorry gid to but in aksyon gani, pero malusaw sa, pero basi magdalablas ang maulanon ginga tiyempo. Maulan. Kay may complementary taari ang tail end sang frontal system ho. Nga amo ning share line bla nagbinaha to sa norte sang pizza 31 kag 1. Liwat sa sang pizza 7 kag 8. Kag 16 dito San Carlos kag Escalante. Aha. So are ang tail end ya sang frontal system ari siya sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Okay. Nasakop ang mga lugar sang Kabikulan, Calabarzon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon kag probinsya sang Aurora. Okay. Sa subong magalumon ang ilang kalangitan nga may lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Kag isa pagid ka complementary nga weather system na apton among dominante sa gihapon ang northeast monsoon o kon hangin amihan nagaapekto dito sa northern Luzon. Ang iyang nasakupan ang muniyang Metro Manila, Cagayan Valley dito sa Cordillera Administrative Region kag Central Luzon no. Nga ang ila tiyempo magalumon ang kahawaan nga may pag-ulan man. While ang Ilocos region nagadominar sa gihapon ang northeast monsoon, kung hangin amihan, pero maayo-ayo ang tiyempo nila nga may pag-uum-guum ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan. Pagaupdan lang ini sa may naligwin nga mga mahinay ukon manipis lamang nga mga pag-ulan ukon pagtulutaliti. Okay. Ang iban nga bahin sa aton pungsod kalmado man, maayo man ang tiyempo, may pag-uum-guum man ang kalangitan. Nga may dala man ini sa gihapon naligwin nga mga pag-ulan, tuga naman iniya sang localized sa thunderstorms lamang. Karon ang naminhan sang Luzon ara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Nga halin ini sa direksyon namin na sidlangan pakadto na sidlangan. Nga may kasarangan naman hasta nga mabalod ang kadagatan. Subong man ang nasidlangan nga bahin sang sentral kag nabagatnan o kon Southern Luzon, diri sa nasidlangan sa Kabisayan kag nasidlangan sang Mindanao, nga halin naman iniya sa nabagatnan nasidlangan pakadto nasidlangan o kon southeast to east, kasarangan asang may pagmadlos man sa gihapon nga huyop sang hangin kag ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang ilang kadagatan. Okay? So, ang iban nga bahin sang aton bungsod na bilin sa wala kumalawag, ari sa mahinay hasta sa kasarangan lamang ang pagdupoy-dupoy sang hangin. Okay. Nga halin ini sa gihapon na bagat na nasidlangan pakadto na sidlangan, southeast to southeast, nga may makanay hasta sa kasarangan ini nga kadagatan. Kag nagataas ang balod, 0.6 hasta sa 2.1 metros. Ang kataason. Ang diri sa aton sa Western Visayas, lakip ng aton probinsya Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, kalmado anay ang tiyempo may pag-uum-guum sa gihapon ng aton kalangitan. Hasta sa magalumon man ang aton kahawaan, may naligwin lang ini nga mga pag-ulan nga tugas ang localized thunderstorms. Ari kita sa mahinay hasta sa kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga halin sa nabagat na nasidlangan pakadto nasidlangan southeast to east maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kalmado ang aton baybayon, ara lamang sa makanay at sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon diri sa probinsya. Alas 10:13 ni karon nga gabi 1.7 metro ang aton taob. Ang hunas mag-aabalos alas 5:54 sa buwas sa Kagaon 0.0 metro. Medyo malapad-lapad ang hunas. Kag alas 5:51 sininga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak ini siya alas 6:05 buwas sa aga. Ari kita 24 to 31 degrees Celsius o kon 75.2 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So, muna kabugusan sa aton lakas ng tiyempo sininga gabi aksyon art. No? Okay. Now, kay ina sa ngudto, grabing tagiti sang init. Siling ko ng Grabe, temperatura grabe. do. Gulpiada nagsaka.
dalaya ang galom dito sa Samar Gina, Eastern Samar, ari sa Gina sa Kabisayan mo. So nalugsaw ni siya ang sugata yang hangin ang amihan. Okay. Lapta. Oh. Pero ti ara sa subungga tapik na sa Luzon ang galom, nakita man naton diri sa YouTube nga dako nga bahagi, no? Malaking bahagi kuno sang Luzon ang paulanon niya. Tugay ni sang trough, sang low pressure area na nagwasaag kagina. Pero siling ko ang temperature taking ina sa udto pila kay do grabing ing kapaang? Kagina sa 29 lang, 24 hasta 29 lang ta. Kay diri hindi man gid tanto Oo. Galing di mo lang to na batyagan ta kaya linta sa ulan-ulan mo alinta sa tugnaw. Na gani. Ini nga gabi hasta lang ta 31 mas mapaang-paang ini kumpara sa broad daylight kagina. Galing kiti amo na kung kagahon gyapon ekspektaron kani bugnaw gyapon. Bugnaw gapon. No. Ti sige. Sungan, salamat gid. Sige, okay. Mayong gabi aksyonan. Ayos. Good night. Aksyon Firing Line. Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Aksyon Firing Line. Man basta gani mayara sa mga panugyan, basta mayara gani sang LPA kag weather disturbance, tiyan mo namin sa aming ginabantayan ta, especially sa mga lugar nga may ara sang eksperyensya. Mga ginba nga lugar diri sa aton, sa Negros Occidental. Aksyon Firing Line. By the way, kumusta na ang latest gali sa pagpanghawan niya sang CDRR mo diri sa Mambulo Creek? Kumusta din na nagkadangat ni ang amphibious excavator ni Sir Jomari Vargas? Aksyon Firing Line. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon Wednesday edition sa Aksyon Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon, Brian Morden. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan kanon yang gabi medyo update kita anay sa COVID-19 hindi lang diri sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan no ang pinaka-latest karon nga record nagapakita nga bayara na sang kaso sang COVID-19 sa tanan nga mapungsod nga mayara infected o kung mayara sang kaso 107,469,898 na ang suma total no sang cases nga na-record sa bilog nga kalibutan. Aksyon Firing Line. Kasining kadamuon sang kaso mayara na 2,352,883 ang nagkalamatay. Ang nagka-recover is 79,400,992. So ang nagapabilin karon nga active cases yara sa 25,568,382 ag amo na siya no ang pinagka-latest nga advisory kon cases sang COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Aksyon Firing Line. Panariho, grabe bala mag-mutate, grabing mutation sa sining COVID-19 kayong pinaka-latest karon nga report dito sa England. No, ginamonitor naman kay papati kaaksunan, grabe niya si COVID-19. May concern naman karon dito sa bahin sang London bang matapos nga mayara sang duha ka mga variant nga ginamonitor sila subong ang gidman sa South African kag Brazilian variants. Ti mga authorities dito sa bahin sang England ginamonitor ni nila kay ang ini nga mutation actually kung ginatutukan nila subong and under investigation bangod sining bag-o na diskubrihan nila tiyamakon mo na dawaya untat no ini bala si COVID-19 while nga gina-develop sa pila ka madalagko nga mga kompanya kag mga laboratorio ang vaccine gamiton para sa vaccination program wherefore man siya may mga innovation man
ining si COVID-19. Aksyon firing line. Kaya mo ni subong ginatutukan dito, pwera palayo lang, no? Ang new variant, amo ni siya ang ginatawag nga England 484K. Amo nang iyang balitag niya, E484K mutation. Tigi na lantaw diri nga nag-spike ang virus, daw protein naman niyang ginaigo nga amo na efektuhan sa lawas na ton. Tini siya hindi ta ma-explicar kung hindi doktor ni ang maghatag information, but kinahatag ko lang ni sa inyo nga mga development sa karon. Aksyon Ang firing line. Pilipinas, as we know, ang pinagka-latest karon nga advisory, hindi nagtaas man mo. Ang Pilipinas, yara na sa 541,560 ka mga cases sa bilog nga pungsod. Ti may ara pagid mayo diri nga balita kay ti amat-amat nagaka-recover ang mga pasyente kag dako nga porsyento ang nagaka-recover. Aksyon firing line. Ang nagkalamatay diri sa Pilipinas naglabot sa 11,401 na amo na siya ang pinaka-latest karon nga advisory gikan mismo sa Department of Health. Aksyon firing line. And speaking of recovery, aring ang COVID nga kung kaisa bala, siguro bangod sa pagsalig man sang tawo, bangod man sa bakod yung immune system niya, bisan gulang na o may edad na, may ara dito sa Europe, ang edad niya, birthday pa sa sininga si Mana Aksonan, mas 117 ang edad niya. Natapikan sang COVID-19, nagpositibo siya, pero mapati ka, nakarecover ho. Aksyon firing line. Ini siya, amo si Sister Andre. Isa ini ka madre. Ang matuod niya nga ngalan is Lucille Randon. Ti may ara sang nadiskubrihan sa iya nga positive sa COVID last January 16. Gina-isolate kay ti ini siyang madre, ti commodity retired naman, nagatiner sa isa dito ka lugar nga may ara sa nagatatap nga mga caregiver. Now, tingin pa mangkot ni si sister, nanong nabatyagan mo, gingkulbaan ka man sang COVID-19? Aksyon Sini firing nga line. waay na kumahadlok sini, no? Kay ari ini siya gatiner sa St. Catherine Retirement Home, no? Kag subong nagmayo ang kondisyon niya aksonan, naka-recover, kag birthday niya, sini nga Huwebes, buwas diri sa aton, abot sino nga man sinadlaw sa aton, ang taga kuan aksonan, taga Europe or taga diri sa aton, no? Abot anong oras nito sila subong? Aksyon firing line. May edad na sa 117, kay birthday niya naman mo, sunod nga mga inadlaw. Now, amo ina, ang importante nga, ang COVID-19, although may mga variant nga subong amat-amat nga nadiskubrihan, kag sige pang pagtuon, at least, ang percentage ng recovery nagapabilin nga mataas. Aksyon firing line. Amo na gani nga diri sa aton di kita nay magalaghatag kumpiyansa no magpadayon kita gihapon sunod sa mga health protocol nga ginapatuman sang mga otoridad kag sang aton gobyerno. Aksyon firing line. Amo na sa upar sa international news nga maamot kag mahatag naton karon nga gabi diri sa lokal. By the way, ang national subong ang pilag kamadalagko nga balita ariho lalisay gyapon sang Kongreso parte ini sa kun anong himuon nila. Actually duha kapanalgan ng Kongreso tamo ang House of Representative kag ang Senado. Ang ginadibatihan nila to gyapon nga daw hindi mag-level off ang paminsaron nila, parte bala sining kontrobersyal kag ginbaha sang mga negatibo nga komento sa publiko ang parte sa car seat law. Nati subong may ara mga nagapagwa sa mga statement nga di dapat ini i-suspend, dapat ini hindi anay pagsigihon kay ti mo nagreklamo mo. Aksyon firing line. Di may mga suggestion nga dapat kumo nga inigin balay kagin pasar sang mga maalam nga mga miyembro sa Kongreso, hindi ini madala sa isa ka House resolution kay actually may mga
nagduso sini pagi sa resolution ti siling dira sang pila ka mga miyembro sa Congress hindi ina pwedeng ang isa kalay nga naaprubahan na in fact na implement ang kuntani galing way lang anay ini gindifer lang ang implementation last February 6 pa ang pagpatuman sining car seat law. Now, may IRR naman, ti siling sang mga maalam na ito ng mga kongresman, ay dali lang. Doon na mo nagareklamo, dapat siniguro, himuan ginaton sa isang kasuguan, i-repeal naman ini na amo ng diferensya kung ang isa kakasuguan ginahimo sa drawing board sining mag-congressman kag kulang sa ginatawag nga public consultation. Aksyon firing line. Amo na kung kaisa nga kung mag-obra kaya sang kasuguan, basing na pinsaran mo, applicable lang dito sa Metro Manila. Applicable lang dito sa Luzon. Di ina nga kasuguan, hindi lang na iya exclusively nga ipatuman dito sa Luzon. By the time mapapasar kag ipatuman ina, nationwide ang implementation. Aksyon firing line. Iabot nano ang ila sinihimuon, kapin pang mga author sini, kay kung kaisa do tinuntobla, no, ding kakita sina, parito sang interview sa isa ka opisyal sang ahinsya ang taga LTO ging pamangkot tinano matabo sini kay kapin pa kon sa lakyan kuya gamay butangan pagid sa magcar seat ni nagbudlay tiyang sabat sadto gani sang gina-interview no ang balyati bakal kadako nga sa lakyan ni. Aksyon firing line. Dilan tawon ta kung anong himuon nila kay ang claimor subong sang public kabin pagid ang mga nagapanag-iya sa mga private nga salakyan nagareklamo bangod kay hindi gid sila konforme sini nga lahi. Aksyon firing line. Kung may public consultation daan no kung sa garay apa kundi naman anyo kung anong reklamo kag suggestion katawo. Aksyon firing line. Kay pagbutang sa ila sa pwesto dapat ang konsultahon kag dapat ang mga ibalay nga kasuguan para sa tawo nga nagboto sa ila ang problema. Kay ti pagpungko nila to, baliwalaon na lang ang mga constituents kag nagboto sa ila, nabutang sa pwesto, ati sila lang matumato iya sa ila game plan kag pagplastar sa drawing board. Aksyon firing line. Anay nga nagreklamong public kundi ang mga nagaduso sini nagkalakak man. Aksyon firing line. Kapin pa manugsulod nga daan ang filing of COC by October ang iban diri tandaan tagid base sa kay sakay man is issue siling do kananam sini no kanami sini duman tugon ta sini kunin nali sakyan ta ini nga sahi sang claimor sang tawo kang magpakitang gilas kita. Aksyon firing line. Okay, so amo na sa national so far ang pilag ka mga update. Now, ariyo, kundi mag-aumpisa na sining February, tandaan tagid ang Ash Wednesday. Now, ginpalayag diri sang mga opisyales sa national nga dapat wala anay sa mga pagbago nga ipatuman sa health protocol bangod kay ti delikado, no? Delikadong sitwasyon. Ambot diri sa aton sa Metro Bacolod i-check na nagkaroon in short while kung bala ini siya na-discuss na sang Emergency Operations Center. No, nano ang ilagin istoryahan, may madiskusyon na bala upod diri sa mga lideres sang simbahan. Aksyon firing line. Ay madumduman ko nagligad nga tuig ang natabo sini nga during the time nga may ara sang Ash Wednesday na pag-umpisa sini ang protocol sadto kundi sing una aksyonan ginakwa na ang badlis kundi sa agtang mo diho ginamarkahan ka that was last year nga selebrasyon ang talang ginimo sadto why na ginakwan mo why na ang pari why na nagabutang sang cross sa imo sining agtang kundi to ginaburibod bala sa alimpodwan to no amon ang sitwasyon ti subong siling diri sa pinaka mga opisyales sa national, especially ni Cabinet Secretary Carlo Nograles, siling nga Wednesday, wala kinanglanon nga baguhon ang protocol, nang wala kinanglanon nga mayara sa pagbago nga ipatuman, pero siguro diri sa local, ibaloon tanak ko na discuss man nila. Aksyon firing line.
Kay tinagailapit na sa nasiling ko na masunod nga simana, ipatuman na ining mayara na sang ginatawag nga Ash Wednesday, no? Hindi tayo ni mapunggan, ting iban luyag man magkadto sa simbahan, kundi ginaalaw naman subong ang number of mga sumilimba nga nagkadto sa mga kasimbahanan, pero ti dapat nga ini tanan tunan no kag diri sa aton liwat ini nga madiscuss to refresh sa aton nga mga kaaksyon. Aksyon firing line. Kay base bala ko ninali nga maggulpyada damo ang magkadto sa mga kasimbahanan, ti mabudlay na no kun ninali liwat na naman nga magatuga ini sang problema ini tanan bangod sa COVID-19. Aksyon firing line. Walang taon naton sa kalendaryo ti next Wednesday, February 17, no? Amo na siyang patigayunon na ang Badless, no? Ginatawag nga Ash Wednesday. So i-check ta lang na, no? Diri sa local karon in a short while ko na no, mga update kag development sini. Aksyon firing line. Diri sa lokal na nung pinakamadalag ko ang mga balita nga tuntutukan karon nga gabi. Oy, Governor Lacson sang Negros Occidental hindi luyag nga padalion ang pag-akto sang sangguniang panlalawigan sa plano nga pagsaylo sang Kapitolyo sa Talisay. Aksyon firing line. Kap Noli Villarosa ginpasagan reklamo sa CIDG kag Office of the President sang 5 ka barangay kagawad kapitan mayara sang sabat. Aksyon firing line. Nanabalita diri sa Bacolod City Hall tutukan karon ni Aksyon Dale Salazar samtang Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. nagabay sa estado kag kondisyon sang CCTV sa Bacolod. Aksyon firing line. Babago pa man lang ni natukumpleto though that was last year nga nagpang-install ano ining gina-question gid diri ni Councilor Wilson Gamboa. Aksyon firing line. Ang immunization program sa Bacolod para sa polio kag para sa tipdas gindayaw sang DOH 6. Aksyon firing line. Pero nagligad to interview naton sa kay Dr. Miraflor, siling ti medyo nubo ang outcome sa amon ginpatigayon sa first week nga immunization diri sa Bacolod City, but maybe because of the campaign nga ginimo mga information drive matamat naman ang maginikanan na nagdala sang ila kabataan sa mga health center. Aksyon firing line. Mga detalye sa nga balita bandayan diri sa aton sininga pagpangalagad sa inyo pala tuntunan aksyon firing line sa gihapon Wednesday presentation sa ngalan ni Aksyon Brian Morden. Aksyon firing line. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe, sa inyong mga komentaryo, lakip na ang inyo sining nga mga opinion, pwede ninyo mapadala pagi dira sa comment section, dira sa may Facebook Live, available dira indigani sa YouTube, kay aton ginina dugay-dugay pagabasahon. Aksyon firing line. Kag ang inyo sini mga opinion nagapasalamat kita mo ng consolation naton, pahibalo nga ara kamo padayon nga nagasuporta diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon firing line. Palihog man share, kag palihog man like sa tanan nga mga live sa Aksyon Radio Bacolod para inyo no? Ma-share sa inyo kilala, sa inyong pamilya, mga himata, especially na mga OFW abroad, ang inyong mga himata nga ROF, no? Mga overseas Filipino, nga dito na nag-i-star sa ibang nga kapungsuran para may balawan nila ang update diri sa Bacolod City. Aksyon firing line. Alas 7:32 na ari ay i-check ko lang ni kay kundi may nag-positive na naman no, dra sa Transcom do 7 ini pero isolated na ini nga mga employees. Now, last time may namuno sa akon si City Administrator and Executive Director sang Emergency Operations Center nga may pila ka mga BPO company nga daw kabudlay gid sila yung magsunod sa ginapatuman balang nga backtrack implementation. Tidog ginatagan to sila deadline last Monday, if I'm not mistaken, i-check na lang nagkaroon ko na nung latest siya kagari. Abot ang discuss na ni diri sa aton sa Bacolod sang EOC ang parte sa protocol ng ipatuman upod sa churches
sa Catholic Church kay ti sulod nga semana mag-umpisa na ang Ash Wednesday. O i-check tayo na be. Online sa firing line. Joining us tonight is Dr. Chris Surungon, Risaton sining pagpangalagad isa man ka volunteer pero tinagatrabaho gido sang tudo no dira sa EOC. Doc, how are you? Mayong gabi. Yes, Aksyon Art, mayong gabi sa tagpalamati sa imo programa nga firing line. Good evening, Bacolod. Salamat gina. No, temporaryo lang ko ni Doc kay si Aksyon Brian every Wednesday day off niya. Kung Okay. Tuesday siya man sa akon, baslanay kaming duha, no, Doc? Okay. Ma-check Yes, lang sir. ko sa imo ay, number one, I don't know kung ang parte sa BPO ni Black, kundi at telas, na to ang latest, kundi may 7 to nga employees sila. Kag paano to na tukiban, Doc, na nag-positive sila gani? Oo, bali ang aton sinayang additional nga 7 nga nag-positive sa aton na BPO center. Ina siya resulta sa atong naging conduct na repeat swabbing sa weekend niya ini. Amo ni sila mga negative naton nga mga empleyado sa BPO center. Sa kung sa diin, bago sila magbalik sa ilang obra, girekomenda sa aton infectious disease specialist consultants Okay. na kinahanglan ipa-repeat swab naton sila. Kaya ang resulta sila, may 7 kita nga nagpositibo, kaya ang nami sini, kay pag positibo nila, naka-quarantine na ni sila nga daan. So ato na lang ginobra, ginhalin na lang natin sila sa aton isolation facility. Okay. Tapos ang mga close contacts nila, naka-quarantine naman. So pwede na ito mahambal na contain na ni ini mga kaso. Ang aton man lang sini, insiguro tala nga bago sila magbalik sa work on site nila, sigurado nga negatibo sila sa COVID. Okay. So meaning to say, why naman dapat ikalarma ang publiko because ongoing yung ilang operation, sige-siging operation nila kag ini sila isolated na yung mga individual. Yes sir Art, no kag sa subong sini maayo man ang pagkooperar sa aton sa BPO centers labi na gid sa mga rekomendasyon naton ng mga health protocols, no, even ang mga engineering kag environmental controls. As a matter of fact, ang mga heads nila sa Metro Manila maabot next week, no, kay para i-facilitate ang mga engineering and environmental controls na ipatuman nila sa ilang BPO center. Plus, may paghiwaton silang occupational safety training sa ilang mga third-party providers. Yes. So, kanami kit, no? Kay ang aton nga rekomendasyon sa syudad sa Emergency Operations Center, ilagid nga ginatuman, kag gina-appreciate gid nila ang aton nga prompt response, no? Kag ang aton nga pag-follow up closely sa sining nga pag-implement sa aton mga minimum health protocols. Okay. So, anyway, speaking of the BPOs, not only the Transcom, how about ato nagligad nga daw may isa ka BPO company nga daw nabulayan sila magsunod sa gina-implement naton nga backtrack ining contact tracing system bala. Kumusta ang compliance sa Dodok? Nagsunod na ginaman sila lately? Yeah, no? So, pag sang nabalaan naton, sang natabo ini na insidente ng aton outbreak sa isa ka BPO center, insigida aton man gid double check no ang ibang mga BPO centers which kada bulan regular nang aton nga pag coordinate sa ila no sa virtual meeting kag pag monitor kag inspect naton ni sa ila nga mga centers. Kag dito nakita naton nga ang iba no naka-register sa backtrack pero wala nila ginagamit. Ang iba naman wala naka-register sa backtrack. So ang ginobra naton sa Emergency Operations Center nagpadala sila sa ila sang notice of compliance. And we're happy to say that all of our BPO centers, especially atong na-identify nga 5, no, nga wala nag-comply, subong ara ng ila backtrack, functional na, kag ginagamit na sa ila empleyado, kag sa aton nga database, makita ta nga may movement na, kag may aktibidades ng ilang backtrack contact tracing application. So, very good. Very good. At least nag-coordinate. Yung mga siling ko, kung di gini sila magsunod, sigurado, may sanction gini nga himuon ng city against them. Pati definitely, Sir Art, no? Kay may ara kita City Ordinance 941, kag dira sa City Ordinance 941, may ara nga penal provisions. So, kung after naton serve sang notice, kag wala man sila gyapon ga-follow, may ara kita nga sanction sa first offense, mahatag sila sa penalty nga 1,000, sa second offense may 2,500, kag sa third offense may 5,000 sila nga multa. Yes. Doc, by the way, kundi next week, ma-shift lang ko very quickly. By next week, ma-start na ni ang ginatawag nga Ash Wednesday, no? May ara na sa mga activities sa mga churches. I don't know kung na-discussion na sa EOC and sa mga leaders sa Catholic Church. Actually, sa subong sini, no, ginaprepara naton ang series of events, no, sa bulan sang Pebrero, no. Ang una, ang aton Chinese New Year,
nagpagwa naman kita sa mga infographics kag mga announcements no nga gina-encourage nato ng aton nga mga maselebra sa Chinese New Year na kung pwede i-virtual or if not with their immediate family members lang no. Tapos ang aton naman sa Valentine's Day, ang aton nga BPLO kag ang aton nga sanitary inspectors naglibot sa mga lain-lain nga mga motels, hotels dito sa syudad sa Bacolod agud to ma-review nato ng ilang health protocols. And then sa palabuto naton nga Lenten season, aton nga i-emphasize lang no ang pag-obserbar nato sa minimum health protocol no. Ano na siya? Ang paggamit sa aton face mask, face shield no, paghugas kamot kag ang physical distancing. Kag labi-lagid ang pag-obserbar naton sa 50% requirement sa aton ng mga simbahan no, sa aton ng mga faithful no. So hindi pwede nga puno-puno kitang simbahan, so may ara kita required percentage sang pwede lang makakadto sa simbahan para magtambong sa sininaton nga mga selebrasyon sa palabuto nato nga Lenten season. Yes, no, interested ko sining mga motel gin-check niyo. Siling ko, what if ko na magkadto na hindi karon partner in life, nano inaman, kay wa na karon social distancing? Ate, ang gwa niya sinaya action art aton na respeto ng ilang privacy, ang aton niya nga gin-emphasize sa aton nga inspection sa aton nga mga motels is ang ila pag-observe sa minimum health protocol. So, bali anong gin-check nila, Dok? Sa mga halimbawa, mga pension houses, mga motel, anong gin-check dito sa sulod? So, ang gin-check natin, una, ang ilang sanitary, no? Ang ilang sanitation media. So, like, for example, kung may magsulod sa ilang motel, sa kwarto nila, dapat kada tapos ang paggamit ng kwarto, islang ginatanan. Dapat i-disinfect, no? Tapos may ara nga gap, bago magamit ang isa, so mabulos naman ng isa. Kasi hindi pa na pwede nga same linen, same tanan. Kasi kung Correct. COVID, ato nabalaan nga nagabili ng virus sa mga surfaces, sa mga objects, no? So, ina siya, isa na. Tapos ginlantaw naman ang backtrack contact tracing application natin. Tapos ang ila disposal sa mga waste nila, no? Especially mga infectious waste. Kag labinagid, no? Ang how do they do disinfection? Kag kung nagagamit sang kaangay ng mga personal protective equipment, ang ilang mga personnel sa sining mga motels and hotels. Yes, For that Doc. matter. Dok, bali after sa itong dry run tabla last day, may mga, o last week, may mga ginhimo pa kita nga assessment dira sa EOC, what are the improvements that need to do, kag nano ang mga gindiscuss pa ninyo? Yes, definitely, no. Right after sa aton nga simulation exercise na giniwat, no, sa Barangay Villamonte Gym, no. Aga pasalamat kita sa leadership ni Barangay Captain Romel, no, kag iyang mga kagawad, kag mga peers sa BSW nga nagkooperar gid, no. Kag kanami kay may ara kita observers gikan sa regional office ng DOH6. Kag Okay. tahom sang ilang nga mga recommendations, no, kag ang ilang pagdayaw sa aton pag-conduct sang simulation exercises. So sa ligad nga Lunes, ginimbita na sila sa Emergency Operations Center kag ila gin-plaster sa aton ang ila assessment kag ila recommendations. And as a matter of fact, subong ni nga February to March may ara kita nga naka-schedule nga additional simulation exercise I na see. pagaywaton sa ibang pagika-vaccination centers sa lain-lain nga mga barangay diri sa syudad sa Bacolod. Wow, very good. So may mga target kita. So inihimo on within mismo sini sa February or next month? Bali ang gwa niya sila, diretso-diretso ni February, March, no? Okay. Kaya amo na ang rekomendasyon, kag amo man ang ginambas sa ato nga pinalangga nga Mayor Bing, nga kilanan siguro doon, tanga makadry run, git ang talang nga vaccination centers, agud to maging familiar ang mga involved nato mga volunteers. Ikaduwa, makita to kung ano ang logistical nga mga kakulangan nila. Ikatlo, ano ang mga strengths nato nga makita, ang mga weaknesses. Kag ikaapat, makadevelop confidence ng aton nga mga volunteers, mga BHW, BHERTS naton, mga barangay officials, sa pag-conduct ng vaccination para agud to pag-abot sang supply ta, ready, kang able kita. Amo na bala ginambal ni Mayor Bing nga pag-abot sang vaccine, siguro to nga safe, sure, and secure. Yes, Doc. Anyway, thank you so much sa time, pero iniya do hindi ni connected sa aton issue sa COVID. I don't know if you allow me to ask this, pero may nag-info sa akon do, ara ka na kuno dira sa Basiwa, Doc? Oo, no? So, gin-appoint kita nga director sang aton nga Basiwa, no? Sang aton nga pinalangga nga mayor. So, nagaservisyo man kita sa Basiwa, no? Para sa aton sa syudad sa Bacolod. Wow, very good. Congratulations. So, anong mensahe mo sa mga representing ka sa professional sector, no? Representing the, civic society, ang aton nga mga humanitarian organization. Humanitarian organization. Yes, So, yes. sa mga Bacolod nun, nga mga consumers ang
Basiwa na with the Prime Waters and Joint Venture. Sir, anong mensahe mo sa ila? At yung aton nga mensahe sir is natural ang aton nga utmost concern no ang paghatag sa maayong nga serbisyo sa aton nga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod kag natural ang aton nga board of directors ara dira para i-push gid ang kausa kag ang advantage no kag ang benefit para sa aton nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod. So rest assured nga sa mga minaabot nga adlaw siguro tagid nga maayo ang pag-deliver naton sa serbisyo no kag maayo ang paghatag sa tubig sa aton diri nga mga pumuluyo sa syudad kag mag-increase pa gid ang coverage naton no para maka-deliver kita sa clean potable water sa aton mga panimalay diri sa syudad sa Bacolod. On that note, Dr. Chris Sorungon, keep safe kag congratulations. Yes, thank you gid Aksyon Art kag mabuhay no, stay safe sa kinahangpan sa permi, halong og yon Bacolod kag magpabakuna imo gugma sa Bacolod kag sa imo kapwa Bacolenyo. Good evening. God bless. Aksyon Firing Line. Abi ko gani may extra si Doc mo. Sa Bacolod, Aksyon Radio. May gabi dira anyway. Thank you guys kay Dr. Chris Sorungon, no, ang isa dira sa medical and data analysis sa EOC. Di good news ini. Kaya nagligad to, siling ni Executive Director, City Administrator Imang, may pila pa ka mga taga-BPO companies, nga naway sila yagana, nga magsunod sa ginapatuman sa gobyerno nga backtrack ining contact tracing system. Nagpa-register sila tuod, pero ang implementation, nga kalatsulod sa ilang mga empleyado, naway nila yung ginagamit. Aksyon Firing Line. Tiwai nagasulod direkta sa database ng city, ang mga activities nila, sino mga employees that day ang nagsulod. Siling ni Dr. Chris Rungon, karon ang latest nga compliant na ang tanan nga mga BPOs. Aksyon Firing Line. Dati mapagwa lang ang EOC sa advisory, especially sa churches, kag sa mga faithful, sa mga sumilimba, angot sa natalana nga badless o kon as Wednesday celebration. Aksyon Firing Line. Kaya pinaka-latest karon kag una na batihan diri sa Aksyon Radio Bacolod, si Dr. Chris Rungon, isa na sa mga miyembro sa Basiwa Board of Directors. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayong
padayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na Standard Time, alas 7:59. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Pabalik diri sa inyo para tuntunan aksyon na paring line sa gihapon sa ngalan ni aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Art Tayhopon. Aksyon Firing Line. Mga minsay anay ginpadala niyo karon na gabi, standby sa mga report ni aksyon Dale Salazar. Unahon ko lang ni siya, okay. Check karon tabi karon kay Sergio Marie Vargas. Kinug na check subong ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. atong mga CCTV. Nanong butang balon sini. No? Basi komparti ni sa mga incident o crimes na nagluluntad di sa Bacolod City. Aksyon Firing Line. Kagliwat na naman hong naglanog ang ngalan ni Kapitan dira sa Barangay Tangob, no, ni ang kapitan nila dira kay may mga reklamo naman na naging file against sa iya. No, i-check na lang na ang kompleto nga detalye with aksyon dahil sa Lazar. May kapigali, kamay lang ang pag-monitor kay Engineer Felix Magtulis Villatora. No? Engineer, may gabi, thank you so much for listening. Karon na gabi, no, kag maigin nga pag-monitor. Subong man sa magka-aksyon na ito nga nagpadala sang minsay kay Ma'am Vanessa Mayo. Ma'am, may gabi dira sa imo ha. Kumusta ang Pungsod Amerika? No? Kumusta karon na gabi? May lang nga pag-monitor sa imo, no? Siling niya si Noel Amar from Canada, and to my sisi, Mrs. Alvarez of Tangob. Thank you and God bless. Aksyon Radio Bacolod. Si Romy Agsam, may gabi man sa imo. Armando Saison Guevara Jr. Aksyon Radio Tamiyaw lang lihog. Akong asawa kag mga bata, Maria Lia, Hannah Jansin, si Theon, yapon ta sir. Nya nilagpang nga bangros. Sudan namon ba pwede ka nilagpangon ang bangros to? Do damo mo na bukog, do pas hindi na delikado. Way po katilaw siya na mo. GR Mainit Region. Good evening man. Halin sa Bunga, Don Salvador Benedicto. France Duay. Good evening. Ang sunart monitor lang kami dia Central Philippines State University, Cabancalan City. Si Dr. Surungon, isa na siya sa mga medical doctor namon diri sa CPSU. The best gina siya nga doktor. Ay, thank you Bilin Salaw, good evening. Araman si Jovan Basal from Villa Baradas, Barangay Alihis. Jovan Basal manggihapon, siling niya diri sa amon kung Domingo ginatipon sa pastor mga bata sa ila simbahan, wala ga-observe social distancing. Tani mamonitor na dito i-report nyo sa barangay please, no? No face-to-face class, kag si pastor ya wala ga-observe. At hindi na pwede. Hindi pwedeng i-compromise kapin pagid kabataan. Daw pa rin man blasang siningkar sito. Actually, subong hindi ba ni ka dinakparay pa kay akon lang taon ta gina-discourage mo niya pagwa sang 15 years old panubo mo. Di paano mo nadalon karon madaladala kay imo karsit nga kung sige ning pandemic ni maniyagapon pwede. Aksyon Firing Line. Si Faith Joy Tumbukon Palanog. Good evening, shout out kay Precious Jam
Tumbukon, araman si Linit Kumpanya. Good evening, Action Art, watching from Barangay Granada. Thank you. Araman si Mary Rosil Kayaon, Margie Martinico, Mesayas, nga naga-monitor karon nagabiha. Thank you good sa inyo, mga minsay. Si Divina Octaviano Inima, Joel Graho, monitor man. Rinaldo Poderoso, good evening. Monitor lang kami di kay Jerry Sante, no, sang Barangay Tangub, thanks. A.D. Jones Kalinaw, monitor man. Araman si Mary Joy Cordero Magbanwa. Thank you, Gid. Si Chim Pagran, mga pariente ko na may gabi dara sa inyo, pa-shout out Pagran family. Salamat, Gid. Din ka mga Pagran. Ayos, Ang iban, karon naman, dugay-dugay. Aksyon firing line. Kailuhan ko lang very quickly mga update kikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Upod kita this time kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Art nagpautwas kay nasang udto ang 5 ka mga barangay kagawad sang barangay Tangub diri sa may syudad sa Bacolod sa inasining pagkadismaya bangod sa ginaligar mera sa mga irregularidad sa operation sang barangay Tangub. Action Art diri sa may syudad sang Bacolod regarding man sa operation sang barangay. Formally nag-file sang reklamo ining 5 ka mga barangay kagawad. Action Art nga Sanday Kagawad Katrina Joanne Sonata, Kagawad Sally Cañada, Kagawad Tindo Amadeo, Kagawad Eduardo Lavadia, kag Kagawad Jose Montaño. Action Art nag-file ni sa sang reklamo sa may CIDG angot sa allegedly korupsyon dira sa bahin sang barangay Tanguba. Ang ila sining nga mga ginareklamo amo ni si suspended punong barangay Noli Villarosa, ang barangay treasurer nga si Teresa Domajego, ang barangay secretary nga si Raystin Joy Cabalhin, ang 2 ka barangay kagawad. Action Art ang isa diri ka kagawad amo ni si Kagawad Jose Ray Pendon, ang chairman sa Committee of Finance, kagang kagawad nga karon nagatungko bilang acting OIC or acting kapitan kasi Kagawad Luz Atienza. Action Art so shining ang number 2 nga kagawad. Action Art ang nag-take over sa posisyon ni punong barangay Villarosa since na-suspend ini bangod sa ginaligar irregularidad man sa pagpatuman sang social amelioration program. Ang number 1 kagawad ni Action Art nga nagpalangalagad lang sang kapin 2 ka semana matapos nga nag-resign. Ang number 1 kagawad ang muna si Rodolfo Montaño, o galing nag-resign na siya. Action Art o madumduman na suspense si kagawad or si Kapitan Villarosa, nag-take over ang number 1 kagawad nga si Montaño pero nag-resign. Kagang muna sa buwang ilasin nga acting punong barangay sang barangay Tangub si Luz Atienza. Action Art So sa press conference kay nasang udto ginpahayag diri sang spokesperson sa mga tagreklamo kasi Kagawad Katrina Joanne Sonata. Action Art nga nagpadalaman siya sang reklamo bato ka sa ginpang-mention natin nga mangalan sa Office of the President sang December 2020. Ang ila sining reklamo. Action Art kadamo sa mga butang ila sining gin-specify kag ginapatpat una natukiban nila. Action Art nga mayara kuno sa mga plantilya nga payroll sa barangay nga ginaligar mayara iya ngalan sang mga patay na. Action Art or nagtaliwan na sang 2019. Ang basiman sila ginayatan nga dokumento nga budget appropriation for year 2021. So diri. Action Art nag-umpisa ang ila sini according sila diri nag-umpisa ang ila sini nga curiosity hangot sa operations sang barangay with regards sa financial nga aspeto. Action Art bangod sining insidente ining matagreklamo nagpangabay sang listahan sang barangay bala kung sino dira ang mga empleyado, kung sino dira ang mga nagatrabaho, kung sino dira ang mga JOs. Action Art or job order nga nagatrabaho sa barangay Tanguba. Kaya may nabatong silang nga reklamo nga supposedly ang JOs dira nila nagabatong sang allowance nga 2,500 pesos sa kada bulan o galing. Action Art according sila ti ang ginabaton kuno
500 pesos gid lamang kada bulan. Kag may sang discrepancy nga 2,000, wala sila nakahibalo kundi inagakadto ining 2,000 pesos, no? So dito lang supposedly 2,500 ang allowance ng JO, pero according sa ila mga tag-reklamo 500 pesos gid lamang ang ila sini nga ginabaton. Ginpahayag ni Kagawad Sonata nga ang barangay Tango, based sa information, is may arasang 91 ka mga JOs. Base ni Aksyon Art sila ginawagatan nga dokumento kay may ginapermahan man sila according sila nga resolution for withdrawal para sini ilang allowance. O galing, wala sila nakaibalo Aksyon Art kung sino ining 91 ka mga JOs. Sang nagkuha o sang nagpangabay sila, nag-ubra sila sa Aksyon Art address sa barangay secretary nga nagapangabay sang listahan sang mga JOs bala kung sino ang mga ngalan kag kung sino ang mga inidi na-assign ang inasining nga mga trabaho, no? Kang iban diri mga street cleaner kag kung ano-ano pa dira gin-assign sila nga trabaho sa barangay Tangob Action Art, no? Si Kapitan Atienza ang nagatungko nga acting kapitan naghatag sa listahan Action Art sa mga JOs humalin sa 91, no? According sa mga tagreklamo, 91 ka JO sa barangay Tangob. 49 gid lamang Action Art ka mga ngalan ang iya sining present dira abi or nalakip sa listahan sang JOs sang barangay Tanguba. Amoy ni siya mga allegation sining mga tag-reklamo. Bawat in Action Art, wala nagperma ining 5 ka makagawad sang resolution to hire sang JOs kag resolution to withdraw para ini sila nga mga allowances sa bulan sang January 2021. Apisar nga padayon niya ang pagtrabaho sa karon sa mga JOs sa barangay. Ang may nagagawa sa karon Action Art na ongoing ang ila sining nga trabaho o galing bangod wala yan nagaperma o nagasuporta ining 5 ka mga JOs Action Art bangod sila sining nga mapag-question, may mga discrepancy, nagatrabaho lang sila pero wala pagabatunon nga mga allowances gikan sa barangay Action Art. Gina-question man sa 5 ka mga barangay kagawad ang pagsaka sang sweldo sa mga barangay employees nga base sa payroll sa October 2020 yara lamang sa 687,100 pesos kag ini ang nagtaas sa January 2021 nga naglabot sa 718,614 pesos sa Action Art nga according sila may discrepancy man nga daw wala man nagtaas ang sweldo sa mga barangay employees nga nagsaka kuno ang payroll Action Art. Para sa mga tagreklamo, luyag nila kung tani Action Art nga masaksihan ang pag-release sa mga allowances sa mga barangay personnel like mga JOs para bala masiguro nga ang ginapermahan nila is insakto sa ila sining nga ginabaton na Action Art, no? Kasi no sila may mga ginabato na sila nga mga harassment, may mga threat na Action Art, ining mga tagreklamo nga ginabaton, mawad man sila sining nga mga expose Action Art dira sa bahin sang barangay Tangob. Si Sonata Action Art, wala ini siya gin-elect, no? Birang barangay kagawad sang Tangob, kundi gin-appoint ang ini siya ni Mayor Bing Leonardia matapos nga nag-resign sa na-mention na si number 1 kagawad Rodolfo Montaño. So may rasang bakante. So gin-appoint lang ni siya recently ni Mayor Bing Leonardia. Sa bulan sa March 2021, magatapos na ang 6 ka bulan nga preventive suspension ni punong barangay Villarosa, may kangkanan sa ginaligar irregularidad sa social amelioration program. Araw ang portion sang tingog, no, sang spokesperson sang pagreklamo nga si barangay kagawad Katrina Joan Sonata. I-cite ko din isa-isa kung anong rason kung nga wala na-release ang payroll sang job orders kag miski wala kami nag-allow na-release ang payroll sang workers sang barangay. First is, ko sa inyo kung nga come up kami nga hindi kami mag-sign. Nagsugod ni sang naghimo appropriation, budget appropriation for the year 2021. May ginpapirmahan sila sa amon nga plantilla nga inupod ang list of employees. So, sang gintunan namon, gintanaw namon ang ining document, may mga patay. Ang patay, 2019 pa. Ari pasaya sa 2021 nga ngalan. Diyos. So,
na-curious kami nga, ang plantilla may mga patay. Okay, since it's a budget appropriation pa man lang, nga supposedly, pwede man lang figures ang ihatag nila. Hindi gidya exactly the names of employees. Kaya pwede tayo ka-ilis-ilis tao, kung may napatay, ilisan siya, doon muna bala. Karon, nag-question kami sa council. Nga, kung pwede kami kapangayo sa list of employees, payroll, ako para makilala man sila namon. Oh, Sunat na Batiano, si Kagawad Joanna Sunata, ang spokesperson sining 5 ka mga tagreklamo na barangay Kagawad sang barangay Tangob Aksyon. So, mo na mention niya nga mga... di natural lang ang guro makilala nila kay tagadra sila na siyempre ang mga job order mo, no? Correct Action Art. Actually, gusto nila may baluan ang 91 ka mga JOs kung sino gid Action Art, no? Kay since dira man nag-aublat sa jurisdiction sang barangay Tangob, so wala sila nakaibalo Action Art yang may nga mo nakadamong JOs kag kung sino ang mga ini. Since ining mga kagawad nagapelmay ni sila Action Art sang resolution to withdraw para sa mga allowances sa mga JOs. Kag dati to ang ila sining natukiban nga may mga discrepancy Action Art. Ang ginapanawagan diri sa 5 ka matag reklamo nga kagawad is kung mag-release gid man sang sweldo or allowance ang barangay, gusto nila Action Art may warm bodies but silingon physically present dapat ang mabaton sang allowance kag makit-an Action Art kung pila ang ginabaton. Kung bala kung 2.5 dirang ila sining allowance, 2.5 gid man bala ang ila sining nga ginabaton, kay may mga reklamo silang nabaton nga 2.5 ang nabutang sa document or payroll pero 500 pesos lang ang nagatupa sa JO's Action Art. Kag may mga allegation man nga ang 2.5 kuno ginapilo kuno ang document bali sa 2.5 gagwa 500 pesos na gid lamang Action Art. Ay ginapilo ang document? Ginapilo kuno allegedly ang document para ma-appear bala nga 500 pesos lang gid ang ila sining nga mabaton para sa mga JOs. So, ang ginapangayo diri sa mga tagreklamo is, gusto nila 5 sila present samtang gina-release dirang allowances sa mga barangay workers, barangay personnel, sa mga job orders, Action Art, kag mahibaluan bala nga kung 2.5 ang ginpermahan, so dapat 2.5 man ang release, kag wala sang iban Action Art, no? Wala din nagapalayag ang mga tagreklamo kung bala may mga ghost employees ng Action Art o bala may mga ngalan pero may ginarilisan sang sweldo. Wala man sila nag-conclude kundi nagakadto ang allegedly mga ginapang cut kun baga Action Art sa mga anatungdan ng mga personnel sang barangay. Ari ang ginapanawagan sa mga tagreklamo. Balikan natin si Kagawad Sunata. Ang rason, ma'am, nga hindi kami magpirma kay ang ginapangayo namon simple lang. Warm bodies, payroll, pag-release, ara kami. Amo ang ginapangayo namon kay wala kami naghambal nga kung may nga hindi kami magpirma para ano nga hindi kami magpirma. Amo lang ginaya, warm bodies, payroll, kag para makilala namon ang tao sa barangay, payroll, nga makita namon kung pilang amount ka dapat nila batunon, kag ang pag-release ng kwarta kung insakto ang ginabaton. Kaya ang katabo sa Tangob, una perma antis kwarta. Action Art na batihan ni Wat, no? Ang tingog ni Kagawad Sunata, no? So, kuhaan rin natin sa reaksyon si punong barangay Noli Villarosa nga subong Action Art wala diri sa may syudad sa Bacolod kundi iyara sa Mindanao bangod sa mga negosyo maniya since under pa siya sa 6 ka bulan nga preventive suspension humalin sang September 2020. So according to kay Kapitan Villarosa, Action Art wala pa siya sa mga anuman nga communication nga nabaton from the Office of the President or Criminal Investigation and Detection Group regarding sining reklamo kalima ka mga kagawad. So ang sining sabat sa aton kinamatarong mo Action Art, no? Sa sining mga kaupdanan sa barangay nga magreklamo batok sa iya pero isa diri siya panggintang muno nga nagapanindugan nga wala siya sang ghost employees Action Art dira sa area sa barangay Tangob kag panginwala man ang plantilya nga patay na pero ara pa sa gihapon sa listahan.
Sunod rin kay Kapitan Villarosa, according siya, may mga nabaton siyang communication from the Office of the Ombudsman. So, na-confirm ito action according siya nga dismiss siyang kaso niya sa Social Amelioration Program. According na siya, according man siya, may communication man from the Office of the Ombudsman nga ang mga reklamo kuno against the Action Art hindi na mag-intervene or hindi na magsilabot ang Office of the Ombudsman nangudula man sa mga basihan or useless man ang mga ginapang file batok sa iya nga mga reklamo. Ang sabat no ni suspended tulong barangay na Villarosa. So, subong nga kapula ka pa may nabatod nga mga official communication from Office of the President? Ay, wala na sa reaction. Bukay, tanang mga kaso, dismiss mo. Oo. Nagambal lagi ang Office of the Ombudsman, nagambal lagi nga kung anong kaso nila sa file sa akon, makatos sila sa korte. Oo. Nagabato na kung pagpila sa rin sa Ombudsman. Kung anong mga kaso nga i-file nila sa akon, go to the court, hindi na mag-intervene ang Ombudsman. So, ano ning ginalantaw mo sila ni Cap? Ang ilan sini nga complaint against mo? Ilan na na-arrive pa. Oo. Ako yung wala naman ito na yan. Ilan po gusto na sila. Oo. So, in case nga may mga orders yung mga masabat ka lang Cap? Okay, nag-advise ng Office of the Ombudsman na nagpadala ng ang Office of the Ombudsman sa akon nga mga kaso nila wala na ginapile sa akon, wala na nag-intervene ang Ombudsman. So, that is very clear, no? Ombudsman says na whatever sa mga case nila against sa akon, mag-gusla sa court, but ang Ombudsman cannot intervene na, hindi na mag-intervene sa ilang kaso ang ginapile sa akon. Oo. Nga kapaw? Nga hindi na Ombudsman wala biring mo. Okay. So mga ang ilang nag-appile nga sa akon, mga wiki so wala ara na may sulat from the Office of the Ombudsman nga kung ano whatever ang gusto nila, file sila sa court. Oo. But the Ombudsman, gahambal ang Ombudsman nga hindi kami magpasilapot, wala man siyang biring, wala nagahambal din ang Office of Ombudsman. Okay. Wala din dyan. I see. So, ang ginapay nila sa akong agensya, wala tama ka useless. Let's say, magambal sila GOs, may mga gusto ko, how many months, di ba suspended ako? Oo. Kung suspended ako, alam tawag na nila, but that is very difficult just to show nga may mga gusto ko, wala mo kaya gusto. Kaya may mga plantilya. May mga plantilya, employee, kanukap nga patay na, tapos ara pa sa pay listahan. Ay, wala ko na yung kamo na yan. Sila nagitagani. Sila nagitagani. Sila nagitagani, suspended ako. So, lang taon nila dira. Lahat na batihan no, ang sabat ni punong barangay Noli Villarosa. Why di siya gilisubong sa aton? Why di siya sunod? Dito siya sa Gensan, sa Mindanao. O, kami mga business transaction si Kapitan Villarosa. Pero by March 16, 2021... Tiya makon mo na kung tuod, ang bal ni Cap, yan nagpadala ng Ombudsman nga tanong ng cases nga ginapasaka siya, hindi na pagsapakon? Kaso dito mo tamo na gulo nga mga kaso. According siya, tanan niya kuno ang kaso, dismiss man kuno Action Art. Ati, ang kopya siya na, no, kung may official ginman nga record to show as no, evidence and prueba, ngayon din na-dismiss, ti amo naging lantawon tayo. Yes, Action Art, no? Sa bahin sa lima kasi ka mga barangay kagawad, according sila, nagpalapit sila sa media Action Art, no? Kay gusto nila ipathag kag... Ti nga, ang ginalibugan mo to sa ulo ko, hindi pala 2021, sing January, why man si Cap? Yes, Action Art. Sang September 2020, sang nag-start Action Art ang suspension ni Cap Villarosa. Okay. O galing, lately lang nila na discoveryhan Action Art, no? Sang December, dila sila ang curiosity nila nag-start sang December 2020. Pagdira na sila nag-start Action Art, tipon dira sa mga documents nga may mga discrepancy with regards sa releasing sang allowance sa mga JOs. Kung pila ang exact, no? Kaya according sa ila, so meaning under sa leadership no sang ginbutang dira o appoint nga kapitan, dito nila why sila sang ginbutang nga GO? Right. Why sila sang ginbutang nga GO during his or her or his incumbency? Babae no ang kapitan no?
Ang acting action art si Luz at Yensa, hindi ko sure kung babae siya or lalaki. Kaya may mga allegation man gani, ining 5 ka mga kagawad. Okay. Ano sila nag-consult pa bala, no? Kay Kapitan Villarosa kung ano dira ang mga hindi kulo kung ano yung kamatud action art ka mga allegation. Kay sabahin ng ini, no? Sang 5 ka barangay kagawad action art. So sa karon, anom ang barangay kagawad, no? Kay si Kapitan Villarosa once nga mag-resume action art sa March 16, 2021. Ang acting kapitan ti manaog ina kag mabalik sa 7 ang numero sang barangay kagawad. Okay. Area sang barangay Tangup. So ang balantayan diri is ang bangin response or sabatman sang Office of the President kag CIDG kung ano ang ila siningan tika nga pag-obra ng action art since formally na file na ang ining reklamo sa natungdan nga mga offices sa gobyerno action art. Sa iban nga pagtagikan sa Bacolod City Hall sa virtual session kay Ines ang Sangguniang Panglungsod may arasing sa karesolusyon na ginaprobahan ang konseho. Ini siya gin-author ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. Ngayon animus man ang ginaprobahan action art sang Bugos nga council. Ang nagapangabay pagi kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, no, ang cluster head sa Bacolod City RRMO through City Mayor's Office nga i-ident or hibaloon, no, or i-inform sa action art sang status kag condition sa mga CCTVs nga ginapang-install sa mga dalanon diri sa may syudad sang Bacolod. Ginpahayag sang author sang resolution si Councilor June nga according siya sining data action art mayara sang 15 ka mga CCTVs from 2013 to 2016 under ina sa Monaco administration. Sang 2018 action art, may 39 ka mga CCTVs na gin-acquire ang LGU under Leonard D. administration. Pag sang October 2019, mayara sang additional nga 73 no ka mga CCTVs under man sa Leonard D. administration. So according kay Councilor June, sa siya sining tinutuyo is mahibaluan kung bala ano na ang status kag condition sining mga CCTVs nga more than 100 diri sa may syudad sa Bacolod Action Art nga dako kitang mabulig para sa solusyon or resolution kung may mga krimen nga nagaluntad diri sa Bacolod City diri sa may syudad Action Art. Ano ang tingog sang author sang resolution, City Councilor Wilson Gamboa Jr. Respectfully requesting Executive Assistant Jose Maria Vargas to the Office of the City Mayor, Honorable Evilio Linatia to submit to report in writing the status and conditions ng aton ng mga CCTV system installed on our Bacolod City streets. Based on my account sa kung how many numbers of how many CCTVs ang ginbakal na naton. We have 15 plus 59 na 39, 15 plus 39 kaga 73. So, ginapakwanto sa ila, ginapangayuan na ton kung ang status ini, kung di na ninagadto, kagang conditions ang sining mga CCTV. Action art batihan CCT Councilor Wilson Gamboa Jr. May schedule ka action art kay EA Vargas. Ay, tawgan ko siya nga. Nakuhaan mo siya? Oo, nakuhaan ko siya actually sa Angeles sa Sabat. Pero pwede mo na action art tayo, ikaw na lang bala. Hindi amo na lang na, amo mo nagyapon karon. Pero napamangkot mo siya dahil kung din sila pungutkot kalog, pahawan na sa Mambulukrek? Sa Mambulukrek, karana sila sa iya sang Halandon. Way pagali kay Dog, amo man tog yapon. Ara na lang, ano ginambal ni Sergio Mare? Oo, ang sa resolution niya ni Councilor June, according sa action art, naka-mention si Councilor June nga may 15 ka mga CCTVs from 2013 to 2016. Ang balik Councilor ni EA Vargas Action Art, wala na iniga function. Ining 15 ka mga CCTVs under Monaco administration, bangod guba na. So, wala lang siya naka-stock dira sa CDRRMO Action Art. Ang 39 naman, yung ginakuha sa Leonard D. administration sang 2018, may pipila action art according kay Sir Vargas nga under repair no, nga iga-repair pa lang. So sa 39 ka mga CCTVs, hindi ito mapalaya kung pila diri ang inog kayuhon sa supplier. Sa 73 naman nga luyag may baluan sa council, so si action art ongoing ang ila sining pag-install
diri sa may syudad sa Bacolod o galing hindi niya mapalayag ang exact location sa security reasons national kay base bala kon ipalag ni ni EA Vargas nga may CCTV sa sining area base kano ang ining mga laing aktibidad or mga criminal national. Tigaling kay kung imatangla ka sa kalangitan kung lapit ka na makita mo na gyapon. Nagligad gani naglakat-lakat ko na sa may Burgos Extension sa may circumferential. Kibot ko siya ano nag-tiyog-tiyog na yung may ginapakabit. Abi ko kung ano lang naulo ko dako gali na siya Aksyon Dale. Yes, Aksyon pero kung wala ka hinalong ay hindi mo makita na Aksyon Naula gali gatiyog-tiyog gali siya. Wala Aksyon rotate kung baga kay do ka high-tech ining pinakalang. Pero nakatilaw ka lang tao sa ilang kwan, command center. Tao Aksyon wala ka lang sa MMDA. Ay tuod, klaro gid man. Is the Aksyon nga bisan i-zoom mo, makitaan gid ang plate number. Ina kunang mga aksidente, ang mga krimen matimingan nga dira nagluntad nga nakatuon Aksyon ini mga CCTV sang syudad sang Bacolod. Kitag ko sa mga monitor Aksyon kag high definition ang quality sang sini nga mga video. So ang Bali Sir Vargas sa 73 ongoing ang installation pero kalabanan na-install na Aksyon. Ano sabat ni Vargas sa resolution ni Councilor Gamboa? Pang-install ang CCTV kasi 73 units, di mo? Pero I cannot give him the list of the location for security reasons. Okay, I see. Ongoing pang nila set up pagyapal sa Subong. Oo, pero strategic areas. Strategic areas. Sa 73, sir, may na-install na gid or na-establish na gid? Damo na sa amon ongoing nga. But ang mga previous siya, sir, kay siya kanong account, may 15 plus 39 plus 73. Tsakto niya nga data, sir? Ang first, ang 15 na kay Monico pa na ya. Okay. Wala na nagatrabaho. Tanan din, sir? Wala na work tanan. Guba na gito yung tanan ng kay Monico. Nga chipotong kinchik bilo. Guba na to ya. Okay. Ang kamera na tanan sa amon. Tago. Ito kaya hindi pwede kay China nga danto. Okay. So, wala na gito ya. Okay. Ang kamera na sa amon. 39 niya, Subong. Ang work Subong daw may mga video loss na tungkol i-repair dayon balik sang install mo Subong. At idug daw 3 years naman mo. So, subject for repair naman sa liwat. Ato galing sa listahan na 15, why na to ya? Why na? Hindi na siya ma-repair ko, no? Kagati, aray naka-stock lang dira, no? Sa Bacolod City RRMO nga Auto Action Arta. Pwede na ito mapangayo isa kay butang na sa balay ta? Doka na lang, doka design. Ay, abi mo, bisan amula na, bro, pating kawatan mo, silingop. Atras, kay may CCTV si Aksyon Dale. Galing ba, sige pamati, man siya karoon siya nga gabi, siling nga pati, ka nang inulamin na ito kay Sergio Mari. Ang mga daan, Aksyon Art. But sa lingon, 39 plus 73 Action Art, amo na siya ang total, no? CCTVs nga existing sa syudad. Pero ang matang Bali Sir Vargas sa 39 may pipila dira ang inog repair. Since naglawag naman sa 2 years ang sining operation diri sa may syudad sang Bacolod. Ayos. Dito ba itagikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nyo? Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Nailang siling ko, okay na to, confirm gali Dr. Surungon na nagli sa basiwa, gimana sa promoter na. Ay, congrats Aksyon Art, kay Doc Pisa na yan kay Doc Chris. Gani sila nga painumon ko na si Aksyon Dale sang matinlo nga tubig sa basiwa. Ati yung Aksyon Art na ko, galing mabulig ni Day, kay do ato ka na sa mansion mo subong gistar, no? Ito mansion ni Dia, payag lang. Oo. Galagay, amo na nga kabudlay, locate si mo. Ano pa, bisan kami ka pinamangkutanay kung di ka nagtulog. Mga Aksyon Art si Doc Chris para na sa basiwa, para at least hapos lang siya bla interviewin. Kabay pa tanin, di magbago si Dr. Chris, kaya na siya. Di professional sa Aksyon Art ang yes. Di galing ang problema sina kay Como Board of Director malang siya basi atagan naman authority and only the chairman ang pwede magambal. Hindi basta si Doc Chris transparent Aksyon Art. Bawa pasalig mo na. Amo na yung magkilala ko si Aksyon Art. Bisan ako man kay bisan kisa may delay ang text siya o reply sa text mo. At least ka reply siya. Correct ka. Hindi pa rin yung iban nga kung text ka subong kundi lati ang bulan. Kisa malaputan na ugsad, di pa reply mo.
Pagka-reply, sunod, lapit naman lati. Daso na lain pa siya na iba nga, hindi kaya mag-reply. Pag kitain no, mambal, sige mo kadugay, nablang pangita ko sa number mo, hindi ko kontak sa imo. Kaya nang ibang galing ka pang black. Agin black ka nila? Bada. Di kailawagon, ta sino to? Ay, kaya, sige lang, iyotek ko. Daw si Sergio Marie ka nga hindi mo pagsugid ang CCTV kundi nabutang ha. Sige lang bala, kaya mo na yan. Hindi niya pwede man-black ka mo ya. Oo. Ay, sos, inali idalo na sa vlog ni Kwan. Ay, kaya. Sundil, kalamay no good bro. Sige lang, mamanamdam ko content about the reaction art. Ti halong kagid sa Sunday may nag-text di ho. Oo, duty ko mo. Tiya mo na ganing halungan mo nga ba si duty mo ay kadi. Sige Sige. Update kami tagikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon nyo. Aksyon, Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon firing line. Salamat kid Aksyon Dale Salazar. Dilan tawon ta niya kay masabit man na mo si Sir Jomari Vargas. Nakibot siya aksunaan sila nga Jose Maria Vargas. Yes. Amo man ang ngalan ni Sir Jomari. Jose Maria Vargas. Tigin pangayuan siya ni Councilor John daw sa listahan sina definitely, ultimately papadalagin man siya sang uli sang report, no? Kinanglano ni isang councilor man mo mahibaluan. Kasi ipacheck ni councilor kung tuod man nga may na-install. Aksyon firing line. Dako doon mabulig sa CCTV. Magluwas sa aksidente, magluwas sa mga insidente, baha da halimbawa, or mayara sang krimen, kabulig na, importante nga gafunction. Sige pa manggalya, huwag pa matapos ang pag-install sini. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagservisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kit sa pagservisyo
na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong nakahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong nagkahintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Last and final stretch ang inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line! Maayong gabi dara kay Ma'am Elizabeth Malaga Gamala kay Bro Rico Gantalawa. No, may gabi pare. Eli Kim, maayong gabi man. Thank you for watching kag pag-monitor karon na gabi. No? Salamat gid sa inyo kay Noel Amar, Sir Alex Monteza. Salamat Sir Alex. Mapatamyaw lang ko anaya sa Kanday Guillermo Clarito kuno kag Tatay Fred Madrid ga monitor sa Transistor Radio. Salamat. Lilia Taton, evening man kag ara man ako si Dennis Richard Tibor Roma sa San Enrique ga monitor man sila. Thank you for listening. Aksyon Firing Line! Ang iban try ta nga mahingagaw karon na kay isayluan ko na Jackson Marlon Hinovia balita gikan sa Kapitolyo Provincial kag dason i-check ko bi Jackson Eden karon na bisan ubo gilang karon kon anong sitwasyon sa Makalan-an kundi may executive order gintugutan ng inom
Sila gumasing gulpiad, dabla ng ginawa mga pala inumaw. Sila rin na, pwede na tani kapag gusto na tani sang mama mo Ay kalain. Aksyon firing line. Ano ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial no ining palayag sang gobernador sing hindi ninyo pagdalion na parte sa plano nga pagsaylo sang Capitol dito sa Talisay City. Capital reports. Sa detalye sa balita, let's have Aksyon Marlon Hinobi. Aksyon Marlon, may gabi, please come in. Aksyon Art, mayong gabi ginaklaro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga wala niya ginapadali sa bahin sa sanggo ni ang panalawigan. Ining pag-akto sa plano nga pag-saylo sa building sa Provincial Capitol, halin diri sa may syudad sa Bacolod, pakadto dito sa bahin sang syudad sang Talisay. Suro kay Governor Lacson, wala ya pa masumiter ang ining proposal sa SP, tangod luyag yaanay nga hibaloon kung bala may ara sang dugang igasto ang gobyerno provincial magluwas sa una na nga napain nga kapin sa 1 billion pesos nga muning gastohon sa pag-construct akong pagtukod sang bag-o nga building sang Kapitolyo. Dugang pa sang gobernador nga magaagi pa ini sa maid-id nga public hearings nga sa diin ipatawag una ang business sector para nga mahibuluan kag mabatian man ang ila sining bahin. Kumpiyansa si Governor Lacson nga masabat man ang taran-taran nga mga palamagkutanon ango sa sining plano kay man ang mga board members majority paborman kag paborman ang majority nga mga alkalde sa Bugos nga Negros Occidental. Sa ation nga maaprobahan na sa nga SP ang ining plano ang himuon sa provincial government, padalaan sang notisya ang kontraktor sa ring among Dynamic Builders and Construction Company nga pwede na maumpisahan ang construction. Hambal pa sang gobernador, tinguwaan sang provincial government nga anuman nga bulan sa mga tuig 2021, masugdan na ang construction siri, kag sabahin naman sang pamangkot kun bala, masako pa ini sang banning sa 2022 election pananglit nga mag-abot kiman sa period. Hambal ni Gov. Lacson, why ang problema bangod ini nga proyekto ang naumpisahan na plano kag mayaran na sang inisal gani kuntani nga development sa unang area nga patukuran sini nga ara na nahamtang sa pihakman sang daan nga Provincial Administration Center building. Nagliligad pa nga mga tinuig. Nabaluan nga ining proyekto ni amo kuntani ni ang pagkatukuron nga bag-o nga Provincial Administration Center kon pak building balor kapin 1 billion pesos. Pero sang walihin na desisyonan sa provincial government nga imbis bag-o nga pak building matukod na lang sang bag-o nga Kapitolyo dito sa 25 hektarya nga propiedad sa provincial government nahamtang sa Bacolod Silay Airport Access Road sa barangay Efehenio Lizares, Siyudad sang Talisay. Yari si Governor Bong Lacson. When we're supposed to again forward it to the Sangguniang, it needs the approval of the Sangguniang. I'm not rushing Sangguniang. We will wait na lang until such time the governor's office has forwarded it to the Sangguniang. May additional cost on province? Definitely. In fact, that's what's keeping me from sending it there, because I'd like to know what's the additional cost. Sa landfill lang, there's a need for landfill for that area. Well, the thing is right now we can explain it to SP. Why we're moving. Probably what SP will ask is where exactly will the location be in that piece of property that we have. Where exactly will it be? So that's probably, and I think we're also ready to show that because it's so delayed already. We need to start somehow this year already. It's actually an ongoing project already. Remember, they already started here. I don't think we'll be covered by the ban. Ang pagtukod sang sring Kapitolyo hambal sa gobernador kon kalubigon na paghabalan posible malutan pa ini sang 3 katuig. Amo ning balita gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon Marlon Hedovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon firing line. Salamat gid Aksyon Marlon sulaton taniya. No kay way mo kuno ginapadalian ang pagtukod dito sa syudad sang Talisay
Ba, layo gali ni ko mag-cover to si Aksyon Marlon sa sesyon. Kinanglan may service kisa pakadto to ba kung dito ka na sa Talisay City ya. Aksyon Firing Line. Sigurado may bago na mga ruta sa jeep sulod na pro, no? Capitol to downtown area. Tila bantayan ta na. Ina nga mga development kag balay ni magadalagi man sa gaywan sa probinsya in kaso ganito na ang Kapitolyo. Aksyon Firing Line. I-check ko lang si Aksyon Eden bisan jutay gid lang abi observation nila aksyonan. Koy ba ang siling ko mo to nga balibay kay na dapat ni task force disiplina min di libot-libot guro kay basikon magamo ning sitwasyon bala maggagulipyada ginawa mga manug-inom blaw no munang budlay i-check ta na abi para nga at least baluan talaga kung anong sitwasyon subong. Aksyon Firing Line. Bisan jutay lang naton kay ara man karon sa night patrol na ibubo no with Aksyon Eric magbanwa no si Eli Kim nagingagaw man may gabi ko no ang iya sini nga mensahe ara man si Alex Montesa niya damo pondo ang province siguro kung nga daw excited sige check ko ba yung patrol kumusta da sa palibot sa Bacolod City. Aksyon din Aksyon na art daw gag-gear up pa ang aton sining mga ka-aksyon nga gusto wala gag-gear up pa kay ang iban do ginasigurado pag nila nga pwede na ka medyo inom-inom sagwa sa mga kalan-an bala action art kay actually damo kita nang nalabyan sa mga karinderya, mga kalan-an diri sa palibot sa syudad sa Bacolod nga action art damo siya tawo pero do pagtan-aw mo sa ila mga lamesa do wala man sa mga ilimnon gid bala although ngin pahanugutan na under sa EO bag-o ni Mayor Bing Linerdia action art kag syempre kabala pero naman kita may pitchel kag dako nga tasa wala action art. Amo na gani kay iban ko ba suway paginman sining yan dali lang way pagkubasa sinay. Oo, tigin na sigurado ginanila action art kay base bala nga base lain ang lain bala ang naduhol sa akong istorya mas mayo gid nga ako na lang iya ang makabasa. Pero may ara man action art like sa area sang Manukan di bala sa may kilid sang SM. Ti kadamo di sang mga kalan-an action art may although nga puno-puno man pero tigin na patuman social distancing sa mga kalan-an. May pila naman sa mga lamesa nga tigdamo naman action art ang mga botelya sa mga beers nila kay may ara man sang limit action art mo kon hasta alas lang kag may ara sa gihapon sang curfew ang iban ang ginahimo sang iban action art nagahingagaw nga tingo bala order para hindi na ma-hassle pa kon times up na kung baga. Importante ang iban magkapaliwaliwan action art kay hambal nila damo ko manog-inom nga kilala nga naghambal nga lain gid mo basta sagwa kabal action art mainom may iban ka nga makita dira may iban ka nga upod asay lang sa imo pamilya bikoy pilagid ka bulan nga pwede makainom-inom nga dira ka lang sa imo sining puloy-an pero ti lauman action art ginapaabot ta abi nga for the next few days after man kahapon sa pagpagawa sang EO action art madamo-damo naman ang aton siniwa ka-action nga namian na bala magwa bangod nga may inom-inom. Sige, isupta lang ron kay namin na sa night patrol kay lapit balang Juan kay lapit ng curfew walang taon to kung may ara gyapon da. Yes, correct action art. Importante dira kung may ara, kung ara ganing task force disiplina o kapulisan, puwag charot lang. Bahara action art dapat sunod lang social distancing, health protocol okay na. Yes, keep in mind gid dapat action art. Nga dapat ara gid ang social distancing kag syempre di mo man nga manigar alangan giinom ka daga suksok ka sa face mask. That's why kung amo ni nga may mga little gatherings, importante nga ipabilin mo ang social distancing action art. Amo gid ang importante dira kag hindi gid dapat
maglipat-lipat kay di kita kabalo action art na may ara daan, like for example bala dalon na action art no kay sila ni Sir Gabana bala sa contact tracing team. Kung wala sila nagapatigayon sa contact tracing diri sa palibot sa syudad, gina-utilize nila ang ila sini action art nga trabaho kakadto sila sa mga pagkarinderya nga amo sila ang naga-remind sa dapat ipabilin gid ang social distancing man nga ginatawag. Sige. So action kita itabe. Okay. Good. Doon na i-action art. Observation report halin sa patrol. Action ibinabot sa unas. Sa balitaw na sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Ayos ma-extra na lang guro ko to. Parang makaligwa man ang masunod nga program. Kaya may nabilin pa ko da no? Ang way ko malabutan nga minsay, pasensya gida. Karon na lang sa Action Night Patrol program with Action Eric Magbano. Action firing line. Ayos way ko malabutan no nga ginapadala niyo galing kay ipit ng gikusapan ako. No, alang-alang na nga itong siningit Tiempo 3 sa Wednesday edition sa Action na Firing Line program. Sa ngalan sa regular anchorman Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo